Istorya TV. Kamusta mga bata? Subo nga adlaw, mayara kita ang bahanon nga pagakantahon. Party sa hunis sang mga letra. Handa na bala kamo? Dali na! Updi ninyo kami sa pagkanta sa hunis sang mga letra. Galing ang mga bata, magkanta kag magbasa, hunis ang mga letra, sambiton kada isa. Hunis ang letra A, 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 A,
Mga bata, natandaan niyo pa bala ang mga hunis ang mga letra? Tanawon naton. Ano nga letra ang may huni nga? O. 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 Ihambal. Insakto. Ang letra nga may huni nga O, amo ang O. No naman nga letra ang may huni nga S. Itudlo. Maayo gid. Ang letra nga may huni nga S, amo ang S. Ano naman nga letra ang may huni nga Ihambal. Insakto gid. Ang letra nga may huni nga amo ang M. Ano nga letra ang may huni nga Itudlo. Insakto gid. Ang letra nga may huni nga amo ang L. Ano nga letra naman ang may huni nga Ihambal. Maayo gid. Ang letra nga may huni nga amo ang A. Palakpakan naton ang aton mga kaugalingon kay insakto gid ang aton mga sabat. May laragway ako nga ipakita sa inyo kag aton hibaloon kung ano ang hunisang letra ang una nga mabatian sa masunod nga laragway. Ano nga hunisang letra ang unang mabatian sa sini nga laragway? Insakto! Ang huni sang unang nga letra sang atis Atis! Ano nga hunisang letra ang unang mabatian sa sini nga laragway? Maayo gid. Ang hunis sang unang nga letra sang lubi lubi. Ano nga hunisang letra ang unang mabatian sa sini nga laragway? Katanda. Ang hunisang unang nga letra sang subay subay. Ano nga hunisang letra ang unang mabatian sa sini nga laragway? Insakto! Ang hunisang unang nga letra sang pito Pito! Ano naman nga hunisang letra ang unang nga mabatian sa sini nga laragway? Maayo gid. Ang hunisang unang nga letra sang manok manok. Maayo gid mga bata. Padayon kamo sa pagtuon sa mga hunisang mga letra. Kag sa masunod naton nga pagkit-anay. Bye-bye!